Benitez, napasaka na. Pila ka mga negosyante wala pa sang problema sa pagpatuman sang saka sa sweldo. Sa balita national, independent policy angot sa away sang Russia kag Ukraine, ipabilin ni President-elect Bongbong Marcos. Alert level 2, posible patuman kung padayon ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa balita international, 3 patay sa artillery attack sang Ukraine sa Donetsk region. Sa balita sa sports, sa Celtics, problemado karon kung paano matap na si Stephen Curry. Balita entertainment, Amber Heard wala ginbasol ang jury sa pagpabor nila sa anaybana sini nga si Johnny Depp. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ng mga bagay nga aton natunan sa aton amay, samtang kita ang nagad-edad. Maayong aga Bacolod, magagabilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 14, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Good morning mga ka-action, and sa mga nag-monitor dito sa Facebook, please like, follow, and share kita no? Sa aton sining FB Live. No? Good morning sa aton nga mga nagapangape, aga pa nagapangape, especially kay Miss Georgia Gargasiran. Kuanisay ng morning coffee person. No? Every morning, tagtatlo katasa kape. Pero si Miss Georgia Gargasiran. No? Good morning mandira kay Miss Jinky Dialagdon. Kag of course sa iya mga friends and families, may agad sa inyo halin sa Phoenix, Arizona. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo kag Dr. Matt Mayo dira sa may Chicago, Illinois. Medyo bakasyon ko si Ma'am Van no? Lagaw-lagaw ni si Ma'am Van Derme, no? So good morning dira sa inyo Dr. Matt Mayo, no? Kag draman sa mga taga-hinubaan sa Alagad Radio, maayong aga dira sa inyo. Sa kay Alagad Kevin Henry, morning dira sa imo. Kag sa mga staff dira sa Alagad Radio. We are being listened to through Alagad Radio 100.1 dira sa may Banwa sang Hinubaan. Sa mga Tagala Castellana, good morning man sa inyo, ha? Dira sa kay Migo tada Leo Talaban. Salamat liwat Migo Leo, ha? Sa imong padala nga. Tagaan ka man ni Migo Leo sang kuan? Installment? sang ano? Sang Wala. Correct? Charot lang. Yung gaan niya kuligat. Itong ginatag mo bala? Ay, correct. Mamba ko tali. Wala, mamba siya. Ay, wala ginatag na siya. Kalai. Gimbilin, mas stable ko yung ha? Gani. So, napakasarap na produkto ng La Castellana. Perfect. In. Tatak La Castellana. Mayor Maymay Nicor. Good morning dira sa may Banwa sa La Castellana. Yes. So isa pag isa namian ko daya sa La Castellana, action boy ang ilang nga banana sticks. Ha? Banana kaya dapat para. Banana. Yeah, banana sticks. Pero sa La Castellana, sa paglakat ato, anong gud pinakamamian mo gid? Ano namian? Ano nga namian? Pagkaon? Ano? Lugar? Hindi, ano? tanan nga kung ano gud pinakamamian mo sa La Castellana. Overall? Overall. Overall. Namian ka to sa isang pag-relax na to sa Domino. Okay. Ganun kayo wala. Ito nakastigid lang. Tapos gaulan pa. Ako niyang pinakananamian ko ito sa La Castellana, yan si Mayor Maymay Nicor. Plastic! Naingit ko. very straw. Ay, kalain. Bamba, si Mayor, may boost to boost. Ito, piyo-piyo. Stand by na sa mga balita lokal. Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sa ating nagapangunang mga balita lokal,
Ginkumpirmahan ni Bacolod City Mayor Villo Bing Leonardia nga na-file na nila ang election protest angon sa damlag lang natapos nga 2022 election. Sa din nalutos ang alkalde bato kay incoming Bacolod Mayor Albe Benitez. Sa interview sa Bacolod Media, ginpahag ni Leonardia, ining una kay gyunan nga nag-file siya sa election protest bangod suno sa iya daw hindi matulon o kung sa simple nga tinaga hindi mapatihan ang resulta sa eleksyon. Suno kay Leonardia, nagapating iya mga supporters nga ang resulta sa eleksyon ang makatilingala. Dugang pa ni Leonardia, gusto nila sang manual recount bangod gusto nila makita ang matuod nga o kung ang kamatuoran. Dugang pa sa alkalde kung ang resulta sang manual recount ang magapaboro sa kasumpong, maayo man sa gyapon. Pahayag pa sa alkalde, nagakatingala siya kung nga hindi magsugot ay kasumpong sang recount bangod kung luyag nila sang kamatuoran, mas maayo nga mayara sang recount. We filed it, and that is the first time in my life that I filed a protest because daw hindi gid matulon. The more I move around, the more I am convinced and the more I am emboldened by my supporters and believers that the results of the elections was unbelievable for us. Ang kabayan sa pahayag ni Mayor Bing Leonardia. Wala sang problema para kay Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ang gintukod nga Truth Commission ni Mayor-elect Albe Benitez. Sa unang ation na interview sang katapos ang media sa Leonardia sang Hunyo 12 pagkatapos ang programa sa pagdumdum sang ika-124 nga Independence Day sa Bacolod Public Plaza. Ini ang pinakauna nga media interview sang alkalde matapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Ginpahayag ni Leonardia ang i-administrasyon nagatuman sa mga pulisa kag ginasunod ang nasad sa layis sang Commission on Audit. Sunod sa alkalde bilang isa sa politiko, ini nga mga butang ang naga-misinterpret bilang witch hunting kag isa ka demolition job. Para kay Leonardia, wala sila sa may ginatago. Sinabaluan tuyo sang Truth Commission o sisaon ng mga transaksyon sang Leonardia administration kaangay sa mga ginapatuman nga proyekto, pinansyal nga aspeto kag iban pa. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon nga wala pa sang problema sa karon ang pila ka mga negosyante angot sa implementasyon sang dugang nga saka sa sweldo sang mga empleyado. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Carbon may gintigana pa ang pila ka negosyante para sa 3-4 ka bulan sa dugang nga sweldo apang pagsobra na diri wala panibaluan kung masarangan pa nila. Suno pa kay Carbon nga sa pihak nga amat-amat na ang pagbalik normal sa manegosyo apang may dako nga epekto sa ila hanay ang pagsulod sang bago nga administrasyon. Sa pihak nga bahin, ginalantaw ni Carbon nga kadungan sa pagsaka sa sweldo, dako ang posibilidad nga magasaka man ang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Ginpahayag ni Liga ng Barangay President Lady Gles Gonzales nga maayo nga balita sa mga nagatrabaho sa barangay official kon sa mga barangay kag barangay official sa tion nga mapaiway ang barangay kag SK election sa December 2022. Pero suno kay Gonzales, bad news naman para sa mga wala nagatrabaho nga opisyal sa barangay kun liwat ipaisol ang piniliay. Suno kay Gonzales, ila na ginatugyan sa Kongreso kag Senado ang pagdesisyon kun madayon o kun hindi ang eleksyon sa barangay. Pero suno kay Gonzales, sa damlag lang pagtililipon sang Liga ng mga barangay sa national, ginpahayag sadto sang dinapit nga bisita nga si Vice President-elect Sara Duterte nga pabor ini nga ipaisol ang barangay elections. Suno pa sa kapitan, antes kag pagkatapos ng eleksyon, madamo man sa mga personalidad ang nagpahayag nga nagasuporta sa pagpaisol sang piniliay sa barangay. Sinabaluan ang mga nagapungko karon nga opisyal sang barangay ang nailihir pa sa tuig 2018. Gina-monitor karon sa Philippine Army ang mga universities kag colleges sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental tungod sa mga impormasyon nga ila nabaton nga gina-recruit sang katapos ang Communist Terrorist Group ang mga estudyante. Ginkumpirmar ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Brigade, nga nangin massive ang CTG sa ilang recruitment antes ang eleksyon sa itong Mayo 9. Nagpahandam si Pasaporte sa mga estudyante nga nag-intra sa Cultural Youth Group nga affiliated sa mga leftist nga grupo kag i-train ang ilan na recruit para mangin combatants. Nagpanugyan si Pasaporte sa mga ginikanan nga kinahanglan i-monitor ang mga aktibidades sila kabataan kag siguraduhon nga wala naga-intra sa mga grupo angot sa CTGs. Agud mauntat ang massive recruitment sa mga educational institution sa probinsya ang mga katapos ang Philippine Army kay iban pang ahensya pareho sa Philippine National Police. Mas ginpausanyo pa ang anti-insurgency education drive kadungan sang face-to-face classes sa masunod nga school year.
Ginkompirmar ni Negros Occidental Veterinarian Dr. Renante de Sena nga magaretiro na ini sa Hulyo 1, 2022 apa magaserbe naman bilang provincial consultant may angot sa food security. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni de Sena nga magapabilan ng serbisyo sa probinsya agud magbulig para malabuot ang handom nga mangin self-sufficient ang Negros Occidental kung pagkaon ang paghahambalan. Suno kay de Sena, ginapatutukan ang food security tungod sa pamahog sini sa bilog nga kalibutan nga mong resulta sang pagmahal sa mga balaklon kag serbisyo subong man epekto sa COVID-19 na pandemic. Action Radio Philippine Standard Time, 7:15. Independent policy angot sa away sang Russia kag Ukraine ipabilin ni President-elect Bongbong Marcos. Samtang alert level 2, posible ipatuman kung padayon ang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight. Okay, good morning dra kay classmate ko, Teresa Linaha Kayaw, kay Glenda Flores Landisa, tamiya naman banan niya sa Barangay Trinidad, Gihulngan City. Watching Good from morning. Pasig City, Metro Manila. Sa banada ni Glenda Landisa sa may Gihulngan. Good morning dra sa imo. Ang Gihulngan na inisa sa Gilungan sa may Kawayan.
Gilungan. Gihulungan Oriental Oo, niya. daw makapaglakat na mo tos ling ko rin ta sa gilungan na siling sa mangod ko sa akon ngalin sa Singapore niya. Gihulungan ko abaw pangayaw ka di imo ida koreksyonan mo pa ko. No. Ay, kalain. Ana Sinoro, Mayang Agaman, Virgie Olpinda, kag Enrique Caballos Subaldo Jr. Atiya Kim Iriman Ara gyapon si ate. Si ate. Ala, kalain. Ala kalain si mo action doors. Ay, ikaw Yan so ko. Ay, kalain. Ako pagidya. Ara gyapon si Atiya, lembal ko ya. Si ate. Ano nangim? Kasabay. Good morning lang da kay atiya. Musta na sa tiya man? Pila na sa 16 na? Mut lang. Nagsaka mo ni Dadyaw? Nagsaka man. From height ya do. Daw ay pagyapon daw steady. Oh, Doon sa mga amo na sa steady pulse lang. study pulse. Steady pulse lang, consistent. Be consistent. Yeah. With your high, hindi mo gumawa. Tatas na mga sa tiya. Basi Kibot ka go. gulpi lang, basi na suntang at pagtipon-tipon. Basi siya tiya, may upod na. Ay, Ay, kalay. may ara sa kadali na relationship. Hindi ako makibot niya nga may upod na siya action boy. Ah. Kaya siyempre kina-post yung manamong. Aha. Makibot kaya kung daso naman kita ay taas pa siya sa akon. Amo ginanda ko ngay kakibot ko action boy. Yasin masyaki ko ya. Shock Daso na. nang iya dalon, di na iya suman. Oh, hindi ano na. Si may Balenciana na siya. Ayun siya. Improve. Nag-request. Ay, kalay. Nag-request, no? Ah. Kag sa kay Francis Gargasiran bala, saan yung graduation man? Si Frances Frances. Bla, oh. I think, sininga 19 na guro ay. June okay. 19, UNOR, di ba? Yes. Daw June 19 ang graduation sa UNOR. Okay. Ay, bongga. Basi, France, imbitahon mo kami, hindi mauya ha. Hindi mo iya, Franz, ha? Basta kung may mga ara kita dira nga mga graduation party. O may mga, Kalain. kung ano da, mga post-graduation bala nga mga party. Na, Or, ate, tsakto gid June 19 gid siya action boy. Hindi mo hiya. Hindi mauya. You can always invite us. We may... Lapit malanda ang kaya magapon ka namin kay video ke. Gani Ate, man. pwede, ginakatama. Sige, abi. Sige. Doon ka namin naging video kay nga akon nga nga akon tingog bla daw ay ko na na-practice bla. Wala na, mayo, practice. Lain sa imo ya, pero mi kada ya galaw-ilaw ya sa senior center ya. Aoy, gid ya. Wala kasi Dorel, kung ano si Action Dorel mo ng daw mga diva nga dating bla. Diva nga dating gani. Diva. Basta diva bla. Kasi diva o diva. Tiyo agadaan. Melchor Melos, morning dira, watching from DPWH Bago with the crewman. Ay. Bongga. Ara ka nagali, amigo Melchor sa DPWH. Ara ka po na, sila ni Renz ka po na tutumo. Ay. Kaya nagupod siya, ginadala na siya sa engineer nila bala sa Silver Dragon. Oo. Sa mga site visit, sa mga una, ginadala na siya, no? So, ato sila po sa DPWH Bago City. Ay, bongga. Si Renz. May mga- Nagid siya gali, naga-failed. Ha? Naga-failed na gid siya. Oo, pag sugod siya. Bongga. Today, daw San Carlos, naman daw siya, tapos malakat sila kuno sa, dito man, daw San Carlos, tapos daw somewhere sa Oriental. Daw malakat naman to sila din. Sige, kay daw, gayo po sa sang engineer bala sa ilang OJT. Tiga po mayo DPWH Bago sila, tani ko natuto, ato, kabalo ko si Melchor, tani, ato to, no? Konte, ano pa tani? Sila ni Miss Georgia pwede gid. Una pa bakasyon ni Frances sa Sa graduation. Ay, Ay, naglakat na. Nagbakasyon na saya. ano bakasyon? Mabalik na siguro sa Domingo Para sa graduation. Ang graduation, sumong para let's say sa UNOR, graduation nila face-to-face na? Oy. Okay. Face-to-face. Kaya may mga graduation din, kita ko daw mga virtual nga graduation. At yung mga nagliligad pa na yung mga graduation niya nga nag-virtual. Subong face-to-face. Face-to-face na. Hey, allowed naman mo na makaano sila. Mga ganina kinanglan na, sige, yung tagigyapo natin nga protocol, Yes. pag-observe sa aton nga protocol, para nga mapasige naton, ining daw, medyo matama, tagabalik bala sa at least normal, bla. Oo, medyo Ang okay aton na sitwasyon. nigawa. Sa sama nagliligan, action boy. Gabi na. Sa aton nga lifetime, yan na experience yata gid ang amo ni no. True. Doon natabo gid laya nga naka-experience gid tablaya sang pandemic pandemya yang nga nga sus. tawag. Homa Lumena, good morning Mandra sa imo. Standby na kita sa mga balita national.
Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan Action Radio Philippines Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ipabili naman ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. ay independent policy may kangtanan sa away sa tungas ng Russia kag Ukraine. Sunod kay Russian Ambassador to the Philippines sa Marat Pavlov, ang Russia-Ukraine conflict isa sa ilagi na talakay kadungan sa pagbisita sang incoming president sa Ukraine. Madumduman nagresulta sa pagpanaog sang sanction gikan sa international community ang ginhimo nga pagpangatake sang Russia sa Ukraine, kalakip na diri ang pagdefer sang Germany nga aprobahan ang Nord Stream 2 gas pipeline project nga may dakong epekto sa presyo sang gatong sa bugos nga kalibutan. Sa panahon sang kampanya, ginpahag ni Marcos nga hindi kinahanglan maghimo sang anuman nga panindugan sa Russian invasion, apang nagpabutyag ini sang kahangawa sa mga Pinoy nga naapektuhan sang tensyon. Posible para sa gobyerno ang pagpasaka sa Alert Level 2 kung padayon ang pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag sa Department of Health nga natala na nga magapabilin sa idalom sa Alert Level 1 ang National Capital Region. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, magapabilin ang posibilidad kung padayon ang pagsaka sa mga kaso. Sa idalom sa Alert Level 2, ginapanugutan ng mga establishmento kag aktibidad sa 50% ang kapasidad sa indoors para sa mabakunado kag bisan hindi pa bakunado kag 70% naman nga kapasidad para sa outdoors. Naibaluan nga adlaw sa Domingo, 308 kumabagong kaso sa COVID-19 ang na-record pinakamataas nga tali sa panibagong kaso halin sa Abril 21 sang sini nga tuig.
Gain pagkamalaot naman sang duha ka grupo sa mga manunudlo ang executive order sa Department of Education nga remedial classes kag nagapilar nga dugangan ang mabaton sa mga manunudlo nga magpartisipar sini. Sa DepEd Order number 13, ginplaster ang guidelines ang remedial kag enrichment classes sa school year 2021-2022 nga magatakop sa Hunyo 24. Base sa mando, kinahanglan nga magtambong sa enrichment classes ang grade 1 to 11 students nga may grado nga 75 to 79 kag remedial classes sa may failed subjects nga gintala na halin Hulyo tubtub Agosto. Sunod kay Teachers Dignity Coalition National Chairperson Benjo Basas, kinahanglan maklaro ang pulisa bangod nagalaom ang mga manudlo sang duha ka bulan nga bakasyon. Ginpahayag naman ni Alliance of Concerned Teachers Secretary General Raymond Basilio nga nakuhaan sang panahon nga makapahuway ang mga manudlo kag wala panaybaluan kung makabaton sang service credits. Magapatuman subong adlaw sang panibago nga big time price hike ang mga kompanya sang langis. Advisory ginpahayag sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magapasaka sang 2 pesos kag 15 sentimos sa kada litro sang gasolina, 4 pesos kag 30 sentimos sa kada litro sang diesel kag 4 pesos kag 85 sentimos para sa kerosene. Ang clean fuel maga-implementar man sang pareho nga price adjustment magluwas sa kerosene nga wala nadala. Maga-epekto ang price adjustment kung nag-epekto ng price adjustment last 6 kay nasang aga. Martes magluwas sa clean fuel nga mag-implementar las 8:01 sang aga sa siniman nga adlaw. Nagapabilin nga manageable ang foreign borrowing sang pungsod sa piyak sang record high nga utang sa Pilipinas bangod sa malawig nga pagpag-away sa COVID-19. Sa Economic Bulletin nga ipagawa ni Department of Finance Chief Economist Undersecretary Gil Beltran, ginpahayag sining sa piyak nga nagtaas ang external debt stock sang pungsod sa 8.1% sa 106.4 bilyones dollares kada tuig nga pinakauna nga tuig nga naglapaw sa 100 bilyones dollares nga level nga equivalent sa 27% sa gross domestic product on GDP. Ang medyo manubo sa gyapon ini sang 27.2% sa atong 2020. Sang ang GDP ang nagnubo sa tunga sang worst post-war recession tugas ang COVID-19. Suno kay Beltran, nagapabilin nga pinakamanubo ini sa ASEAN 5, rason nga yara sa manageable level pa ang external debt sa Pilipinas. Ang kabilugan nga external debt figure sa pungsod nga damlag lang ipagawa sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang nagapakita nga over 3/5 sang foreign obligations ang ginhimo sang gobyerno samtang iban nga utang sang pribado nga sektor. Ginkompirmar ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio nga hindi makatambong si outgoing Vice President Leni Robredo sa iya inaugurasyon sa Hunyo 19. Suno kay Duterte Carpio, ginpadala niya ang mga incumbent kag mga anay presidente kag vice presidente sa imbitasyon agon magtambong sa iya nga inaugurasyon sa Davao City. Suno sa incoming Vice President ang nagkumpirma nga magatambong amo si anay President Gloria Macapagal Arroyo kag nagkumpirma nga hindi makatambong amo si Robredo bangod kadungan ini sa Naga Charter Day. Samtang ginkompirma naman ni Liloan Cebu Mayor Cristina Frasco nga spokesperson ni Duterte nga magatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa nasambit nga kahiwatan. Action Radio Philippines Standard Time, 7:32 ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa agon lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung Morning dara kay Jose Hierson Lapinig Junio. Dara kay Ems Aboso. Ems, morning sa imo. Morning man kay Action Eden Aboso. Din sa Pangita mo gid saya. Ngita ko idlaw kay Action Eden. Sana. Pagkamitan kita na sa Sabado. Gani man, kay wala ka. Kaya wala ko. This time, ikaw yung wala, ha? Oh. Ikaw yung... Ginawa ako na gani. Good. Ano gani naman, ng karon NBA Action Boy coverage nyo. So, may mga winners naman na. Again, Action Boy, ang winners karon ano gida dapat my name, kag contact number nila. Address kag contact number. Okay? Yes, Kaya para hapos ang pagdag-anay, kaya ako pa contact sa ilabi. Kung labi contact number, do ka budlay, pabla ka i-search pa sa Facebook. Diba si hindi bala amoy lang ngalan, bala siya bala among winner, gali bala yahaw. Correct. Nan, kundi karamaal pata. Good morning man kay ihada ko na Jocelyn Song Comedia. Nga ako hindi sa kabato notification now. Ay, amo na gani kay di ba tungod na sa aton nga mga restriction tabla sa sa Facebook kay tungod may mga violations na naliligad. So amo na ang pila sa mga hindi makabaton notification nga nag-live na. So mas mayo gyud niya kadtuon nila Action by aton page kay i-click nila ang see first. Kay para see first. Kay kung ma-see first na may ma-star na da nga blue mong then kada live taga ka notify gid sila. So makadto ka na. Kag pwede man i-click da nilang daw bell na tanang nga notifications ta nila. Veronica Santillan Manukan, maing agaman kag kay Cory Vidaha. Oy, good morning Cory. Dira sa Narawi Sinigaran. Good morning. Kag si bala si Miss Rona Rihida Trava Action Boy. Ginapatamyaw niya lang, naga-monitor sila kuno dira sa may Sitio Pacol, natamyaw niya si Tatay Teddy, si Richard, Julius kag Mary Grace Crisostomo, Jose, Jolie, good morning. Na-meet ko ni kahapon si si Mary Grace Crisostomo. Upod sila kahapon, nagdulong di sa sang saging. Hindi naman ang akon. Wala ko kabalo kay way mo kuya gani. Ara lang guro sa Kalaing super panokot si Action Boys ng saging. Ato guro sa gwa, base kay hilaw pa man to. Saba? Ano siya ng ginang gagmay senyorita na. Senyorita. Senyorita, sige. May ibang kapag diyan nga tawag sila. Arnibal na may Arnibal Hindi guro Arnibal, senyorita gina siya. Sige. Kay parente ko da Helen Nieves dira sa may Kaliling kay Chaminya dira good morning kay Ronnie kay Josephine dira may aga sa inyo sa Kaliling sa pamilya dira sa Bagangbang pamilya Trias kag Tagwan bla may aga dira sa inyo ha. Remia Garcia morning man sa kay Josette Bagwad de los Reyes Rochelle Evangelista mapagimaras kami buwas. Wow. Makumpanyar kami. Ay, sus, makumpanyar dali ya. Oo, ang pagimaras sa buwas. Lagaw. Ate, sige, halong lang. Ato to ilang mga pamilya mo. No? Sa pamilya to. Richie Toribio from Barangay Talaptap, La Castellana. Ari na si Cielo. Cielo Billones Arevalo. Morning na sa imo, amigo. Di naman ni sa kabayan sang kuan man. Arnibal ko no sila hindi mo ni Fredo sa Arnibal ko no na Akay wala yung makita ya. Siya nagdulong. Ikaw nagdulong. Gamay lang saya. Basta gagmay siya. Senyorita na sa Senyorita, mayara diba? senyorita. Ang mayara gagmay senyorita, mayara man gagmay Arnibal. Ate senyorita gito saya. Kakilala ko na sa Kunta senyorita. ko siya. Ha? Kunta ko. Ha? Kunta ko. Kunda ko? Senyora eh. Senyora. Ay na. Sorry. Medyo na-loading ko to. Sabi ko senyorito eh. Kunta ko sa senyora. So kung gamay, senyorita. Sa una, kadumdum ko na sa una mo, mga kung na sa una. Ay, nang nyorita, ano tani? Nyorita. No? Nung nasa una, no? Ay, nyora. Oo. Layo man na yung Donya. Layo man na iya. Si ano na iya? Elena na iya. Si Donya Elena Aligarbes na iya. Siya na iya. Oo. Donya Elena Aligarbes. Good morning, Mandara sa imo.
Amo na sa natawag sa mga timbang sa balay, sa mga ama o ang mga ama Senyora. Sa Ang una bata, pa no? senyorita. Senyorita. Di ba sa una, panawagan ni Simo, senyorita Dorel. Ay, kalay. Hindi angayan. Hindi angayan. Cancel. Tapos senyora nini. Senyora nene. Ay, kalain madam nini na yan. Madam. Madam. Sabi no, muna. It's Viola Baloyo. Ay, happy birthday gali kay Sis Viola Eras karon nga adlaw. Sige, standby na sa mga balita, sandugan nga mga balita. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Kag sa detalye balita international, patay ang 3 ka mga tawo bangod sa artillery attack sa Ukraine sa Russian artillery attack sa Ukraine sa Russian-backed separatist region sa Donetsk. Kalakip sa napatay ang isa ka bata samtang mayara sang 18 kaiban pa ang pilason. Naigo sang nasambit nga pag-atake ang Maysky Market sa diin nasunog pa ang mapulian nga hamtang sa lugar. Ang nasambit nga lugar ang madugay na nga yara sa control sang Russia, rason nga gina-target ini sa mga soldado sang Ukraine. Sa balita naman sa patag sa negosyo, bukod sa balita sa patag sa sports, ginako naman sa Boston Celtics nga problemado sila kung paano mapangitaan sa solusyon ang pagbalabag o kung sa ginapakita karon nga maayo nga performance sang Golden State Warriors superstar nga si Stephen Curry. Sang magdaog sila sa Game 4 ang Warriors, madamo ang nagtawag kay Curry bilang ang yes ning ginimo bilang legendary performance pagkatapos nga mag-record ni sang sobra sa 40 puntos. Karon naman sa Game 5 magasugod la sa 9 sa aga, crucial ining hampang ilabi na nga patas ang serye karon sa tag 2 ka daog. Sino man sa Warriors kag Celtics ang magdaog karon nga adlaw, ang inaghinahanglan sang isa na lamang kapag daog para nga makuha ang NBA Finals nga corona sa ilang best of 7 series. Bangod diri, yara karon sa himuon nga misyon sa Boston kung paano matap na kag malimit ang 2-time MVP nga si Stephen Curry sa iyas ni nga mga diskarte. Kalakip sa unang pinsaran ni coach sa Ime Udoka sang Boston, ang mas physical nga hampang kag magbantay sa NBA scoring champion. Sumuman, ang himuon nila nga todo nga pressure kay Curry sa 3-point areas. Ang Game 5 karon ay gudulon natin siya live last 9 ang takna kita magasugod. Sa ato naman nga balita sa negosyo, sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 25 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 21 centimos, samtang Hong Kong dollar 6 pesos kag 78 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, wala ginabasol ni Amber Heard ang mga jury matapos paboran ang anay banas sini nga si Johnny Depp sa defamation case sini. Sulod sa actress nga wala ini sang ginabasol bisan nga ginapasabat sila nga duha bangod sa defamation case. Dugang pa sini nahangpan niya ang nangin desisyon sang mga jury. Naghibalo man ini nga sagad nga aktor ang anay banas sini, rason nga sagad man ini nga maghimo-himo sang istorya. Wala man niya o kung wala man siya sang labot kung ano man ang pananaw siya sa iban nga tawo. Madumduman ginapasabat sa juries and they heard kag Depp sa defamation case sa diin ginapabayad sang mas mataas nga kantidad ang aktres ikumpara sa iya nga bana. Balita espesyal! Alright! Energy! Sa gihapon Action Boy! Good morning sa iyo. Kag sa mga action tag, nag-open sa aton via radio. Mayong aga, gig. Kag kung sino man to may birthday, kagina, Si blang Kuano, yung si Cisco Viola Baloyo Eras. Birthday niya gilisumong June 14, no? Ay, yes. Happy birthday! Isa na malipat ang birthday mo, sis, kaya wala ka kapang invite sa naligan. Kung kapang invite ka pa perme. So, amo nagali. Kung wala kang invite, kakalipat. Kakalipat ko na yan. Eh, syempre, do wala reminders. Happy ha? birthday dira sis Viol. Eras. Karon nga yes. now June 14. Happy birthday! Happy birthday! Okay. Kag sa tanan nga may anniversary, Happy anniversary lang daw sa inyo. Kay, May lang pag-celebrate. kay Daisy Santuyo Lisaw, morning man sa imo dira. Ella Natibuok Ihina.
Sakay sa barangay Minoyan, Murcia. Lucy Magwand, sa mga apo niya kuno da kay Mutya, Princess kag Toto sa Bago City. Good morning. Ma'am Luing Melos, may agag yapon, Lito Dayap, Milili Oligo, oy ang akong nga sister si Marites Duran. Way kakatilaw sang chocolate no, ita mandalaan. Ay, wala. Di kay way makong tagaan. Ay, wala. Ay, sabi ko ginkaan niya ka. Wala galit. Ay. Ay, di ba si wala pa guro? Basta ginaputos siya pa. Wala talang bala. San o pa to sila nag-abot. Ate ba si nakakita ay naka mo? Uy, kapila Ate, na. tunaw na. Tunaw na chocolate mo. Hindi na lang maglaom. Sige. Kasab. Kay Novi Magapan, Carl Alfred Sola Hamandre. Good morning. Kung nag-greet siya si Tito niya, Eduardo Sola. Happy birthday! Kay Lola niya, Evelyn Sola, nga nagpapamati subong. Mayang aga, dira sa inyo. Condolence ko sa pamilya ni Inday Grace Evangelista Palacios. Nathan Borromeo, good morning man sa Panakyao, Isabela. Yeah, sa taranga taga Isabela, good morning. Sige. Kaga, happy birthday lang kay Sir Michael Tambasen. Birthday niya today. Hi, Mike. Happy birthday. Mike, happy birthday, Mike. Nan, Si Soon mo, Mike, dumduman mo la. of course, di malimtan. Ligad pa tong birthday yan. Good morning na kay Soon Mike. Kagay, Maninoy, Noel, Libuon. Correct, Correct. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Sige. So sa aton na balita, Special Action Boy, kung kahapon ang aton na istoran mga facts about sa pag-celebrate ng Father's Day. Ini naman Action Boy mga lesson bala nga natunan naton sa aton amay. Ilang taon ta akong natunan mo man. Natunan ko man. So amo na tayo nga balong kung bata kang balong kasi iloy mo sunod kagid sa amay mo. Ay, kalay. Nga may dala mo na. Nga may dala ka doon sumbong. Ay karon Ay, lain man na yung pariyo lang mo sa amay mo. Nga mo na ako. Dugin tapi ka mga tapi. Nga mo na ako, no? Ha? Nga mo na ako. Di mo ko tuntang iloy. Kung magpasaway ka na yung bata. Di parang nibig kong iloy yung pasaway. Kinungnung kakid ang balambal kasi nung sa iloy mo kay baldak sa iloy. Balda kagid sa iloy sa. Kasaba, no? Kalan. Sige, so ang una Action Boy, ang Pariyo, super kung- kadlaw yeah. si ano man ni si Beji Duran. Si Bigi. Bigi gali na, manghod Bigi. mo gani. Manghod mo pagid. No. Tapos mo yung manghod yun. Ito mo manghod yung Action Boy. Lima ina sila bilog. Ikaw lang isa ang boy, no? Dua. Dua. Bongga. Sige, kadlaw islang. Pero siya yan nagkatag si mo chocolate, wala. Nagkatag sa si mo chocolate. Siya gani na wala gani. Siya ni gani. Kasama. Siya ni gani. Ate, sige ate. Kung maghatag, kagin Amo na nga naman kung si mo kung nakatag ko si mo chocolate. Wala eh. Kaya wala man sila gatag sa akon. So, ma'am, kung maghatag, kagin man kay Action Boy sa kupa ko. Tilawan ko ba ang chocolate? Halinsa, din gani? Saudi. Saudi Arabia. Saudi Arabia. Di ba Saudi, meron mga dates, no? Ang Oh, dry na dates dates. sila, yeah, Kasi oh. una sang dra pa si Tito Fred bala sa may Middle dates East. na siya, oh. Dates na dala. Hindi po nako yun sa una sang dates. So lisang nabalaan mong iyang Benefits, health benefit. Nakauyon na ko. Yun ka na because you're a health buff eh. Health ba? Health buff. Kaya, so... Kung wala mo sa chocolate, okay lang ka kung tagaan ka ang kuhaan ng bracelet. Ay, okay, bagay. Okay ka lang? Never mind the chocolate. Okay ka lang? Okay lang. Basta may key, ha? Kasi biglang pagsuksok ko, Uy, biglang di alis, so, di pala gani. tayo. Gani? Pwede na ka padala. Or kuhanabe, or kulintas. Ay, pwede. Pagid. Never mind the bracelet. Ay, kanay. Or pwede man duha na lang yun. Oo, parang nga daw terno. Do terno. Tangan lang earrings sa para kumpleto. Ay, mayo. Pagid na. Kasabad. Do isa na lang kaset, no? Namin, double kay, syempre, mga gold na Action Boy. Mahal pa na di kung ipa-appraise mo. Correct ko. May ara to siya, galing ka daw, ay maguging natagaan. Yan. Niya daw, ikaw magkasuksok na. Niya daw, kung natagaan, ka na daw, laban-laban sa prindag. Kasabad. Ibaligyan na lang. Kay mas mahal na yan sa iprinda mo. Kaya hindi mo yan pagpaon. Hindi mo paggawaron, no? Sige. Sige. So, ariyo kaya mangkoton ta Balaan niya na nga daan ka pala prindang ng sakon mo. Sa eskwela sa ako pa eskwela, ang prindahan ay gumurti.
So, wala ko na dudla sa. Hindi ka pala printar ka dan siya. Ay, kalai. Sige. Sige ah. So, una action boy, Aryo. Ano ka na, Tagalugon tan lang, tumayo kapag nadapa, huwag susuko. Ano? Tumayo kapag nadapa. Kung nadus mo, kabla tindog, hindi magano. Di ba mga amay, action boy, usually kung makita ko, manotice ko, kung magbantay, bata bala, kung madas mang bata nila, Tindog. wala sila nga, Why na yan? Uy, nanukan diya. Tindog. Tindog. Amon ka na yan. Oo, na. Tindog. Hindi kaya kung ang Iloisa, gani, ga, Sala-salada yun. Oo, May na. alam, bata ko nadus mo. Pero tidak nung Ang amayalay na yan. lain. Pagkatumba, tindog ah. Tindog, Naman na yan, di ba? Oo. Why na yan nga sila daw ka. Balo ka, bakit para sila, maka-learn sila lang at to stand whenever they fall. Namut silingon sa pakabuhi, kung may mga failure ka or muna, tindog. Hindi Kung nga failure ka sa klase, pasara. Pasara. Oo. Okay na yan. Hindi nga, na-appreciate ko lang mga parents, action boy, nga wala blaga pang pressure sila mga kabataan. Wala nga dapat taas gid grades mo. Oo. Dapat gid. Kikis, dapat i-check mo ang mo ang kasarangan lang sa bata mo. Bala. Sige na nga bata, kung graduate na sa college, tapos mo kita grades. Importante yung graduate. Importante yung graduate sa. No. May kung kita grades, kay... Wala kita. Basta kay ga, kasi among gasali, kaya siya nga. Katilaw so, na nga may ara, na nga may isa ka subject na fail. No. High school pa to bla, na fail. Subject pa bla nga daw, hindi mo dapat i-fail. Oh. Pag yung patawag ako mo, hindi ka basta sa eskwela na ako ginapatawag mo. Ito mo ko to eh. Sir, muna, ba't, pag araman sa mati, sige miss, kung ano, muanta ko na nung summer or muna. Pag waling ko, nga na-fail ka to yaw. Sabi ko, anay, okay na tato niya. Ako ganili, buman ulo ko na-fail ko. Wow. Oo. Naglibog mo ng ulo Libog man ulo yan na-fail siya. Kaya nabalaan ka man. Kung galit daw, halos more than 50% sa ilang classes na failed man. Ay, kalain. So, Dito sa school year, wala ng teacher eh. Di ba? Evaluation na dahil. Kaya kung magamul ka na, kung ang isa ka klase, kadamo sa 50%. failure, it's not only the failure of the Correct. student. But silingon, You might hindi have estudyante failed in ang your may duty. diferensya. Oo. You might have failed in your obligation as a teacher. Di ba? Nga mo failure. Kasi hindi sila kay chindis ang imong leksyon. Kasi hindi ka balumang mistra. Di ba? Or basi, tama naman sa imo, i-compare mo ya ang ulo sa mga estudyante mo sa imo. Sa imo na. Ang Muna ba? standard bala na. So, intindihan na lang. Provide tayo kasi malain ang mga maestra nga Wala. pang failure. Oo. May mga estudyante, man sila wayon. Yes, correct. Basta kung ma-fail, pasara. Pasara lang. Pagkadason. Kung ma-fail, summer. Hindi mawadaan din sa paglaog. Oo. Hindi ka rin ka-graduate kay... Because ng again, fail I would like to emphasize, ang grade ni mo sa eskwela ka would not define your future. Bongga. Amo kita yung mga moto dahil sa ano yan. Hindi na maka-define sa imo yung mga grades. Unang moto sa mga nugbo grado. Tinambal mo dyan. Pag sili kay ka 75, okay lang na siya. Kaya nga akong grades, hindi masyadong define sa akong yung future. Bongga! Kalain. Amo na kalain, moto sa manubog grado. Sa mga nugbo grado. Ay, kalain. Unang ilang ang Sige, moto. importante pasar. Ano na niya, importante pasar. Block action boy, kalabanan dan sa mga labi ng mga engineering ba student. Mga 75 mas lipay-lipay na yan. Oo, okay, Importante pasar lang yan mo. Importante pasar kay budlay man mo. Kay damo man gambal nga pag-abot sa ila nga ano na gid bala sa ila nga field na gid bala. Actual na gid, oh. Actual na gid wala man nila kuno ga Ay, ka-apply man, ang gid oh. ano to. Kadamo bala sa mga nugbo nga grado nga mas successful pa sa mga cum laude kaysa sa mga summa cum laude. Correct. So amo na kana na silin naton nga your grades will not define your future. Yes. Pero tingwa agyapon eh. tingwa wala man sila nga kahambal to ni action boy kay action dorel kuno. Nga way kinanglan taas grades. Oo, ariyo mati wala man. Gin record kita pa yung na-award to karon kay Eloisa. Ay, nila mamati na. Okay lang. Na-award. Kung nakaton lang para lang bala nga yung mga estudyante, hindi ka mo yan mag-lose hope. Kag hindi ka mo masilinga daw low moral ka mo. Kung magbogrado nyo. Yan, correct. Okay? Base bala pagkuha bala sa board examination, ang summa cum laude dito, pasar ka pa ya. Nalagpatan. Swertihan. Meron ko yung nakita action boy video. Kaya diba naggawa ng results ang mga nurses bala Nurses, sa class? oo. In fairness, action boy 12 takes siya.
12? Antes nakapasar. Ba. Kita ko after 12 takes. Grabe ba? Sa bite. Amo na gani, ano Nung black nag-eskwela ka lang sa hasta senior high ba? Pero at least may kinaobra man siguro nga iba na. Samtang gahulat siya sang iya. Nga, Pero gusto agad mag-nurse siya. Oo. Gusto agad mag-nurse. Amo na ganin ka, black boy, kasabihan nga, if the time is right, I the Lord will make it happen. So nasalig lang gid sang Ginoo. Kaya right timing gina para sa imo. Okay? Pero mag-study ka man kay hulaton mo si Correct Lord. ka, oo. Lutong ko tambal ni Lord nga nga it will make Hindi it ko pa happen. time. Oo. Ang importante lang, Action Door, sa mga failures bala. Balo ka kita tanan may failures kita nga masugata mo but that makes us stronger mo as a person. Pero sa mga failures bala hindi na siya dapat magkuan sa aton nga maguntat kita. Try and try na yan mo. Yes. Until try and you try. Succeed. Hindi kay die. Hindi na die. Masyado na akong maday. try until you die. Until you succeed. Correct. Okay? Okay. So, next action boy, do ka ngayon man sa 1 nga tumayo kapag nadapa, wag susuko. Ikaduha naman niya, okay lang mahadlok, basta magbato. Okay lang? Okay lang matakot, pero dapat lumaban. Do ka mo, nga, nadlok sa mo ni, pero sige, go, himuon ko ni. Kay, arabla especially, ang mawala, balas ang confidence sa ila, self-confidence, action boy. Daway, Nga, hindi daway nila salin, kaya, hindi ko na buro baluyan. Pero mo alang. Hindi mo alang. So, okay lang matakot. Okay lang madlo ka, pero dapat bato ka. So, para sa akon lang okay lang nahadlo ko sa swang pati lang ibla to patubangar sa basak. Oh, Ano ba? Okay. Nahadlo ko sa swang pati lang ibla pa sugataan sa sakon. Matalikod lo ko yan. Pero lain naman yung istorya kung okay Aswang? lang matakot sa hold up pero wag ka muna lumaban siguro kay mas mabulaan kada sa mga kada sa mga hold up yan delikado ni katama. So mag extra careful gid kita. Okay? Kasi mabunan ka bala sang nail cutter raw nga nang itas nail cutter nga may sundang-sundang pag na ibuno. Tapos kay fatty ka hindi makalapos siguro. Dahil lang hasta sa'yo wala ka first. Kamu na. Agay. Kaya mo naman kadakwan. Agay ka lang. Agay. Kasama na. So, next action boy, magpaingid sang time para sa imo family. Yes, because at the end of the day, the most important is still the family. Yes. Kaya kung wala sa mayo nga banding sa pamilya action boy do kaluyas ang life mo. Unless na lang gid akong very because nga amo na kaya nga sa tanan nimo nga mga success and failure ara gid ang pamilya mo ya. Yes. Di ba? Ang ibang mga friends mo gani iya kung failure ka kaladulot na sila. Pero family mo ara na sila gyapon niya to support you. Yes. No, so importante tagaan kita. Masiling ang isa nga do tagaan mo pa priority ang mga friends mo, mga barkada mo. Pero pag abot sang chimpo na nga down ka, palalagyo na sila, pilala na sila mabilin. Pamilya mo gyapon. Pero for sure ang pamilya mo arang inaya. So, taga sila sa priority. Yes. So, man na. Okay? Doon nagpastor ito si Buwan. Doon nagpastor. Pero mo nang pila sa mga bagay actually na ginatudlo man sa akon amay. Pa. Si may gida, Gcash na pa. Ay kalay. Kaysa ko na action boy, itong dumako action boy, Arya tuod gini nga storya ya kasang bago pa lang ko dibla sa Action Radio sa ngunat syempre pila pa man tong aton nga mga ako lang rin nga sweldo mo bala sa una tapos nang hindi pa ako kabalo mag-manage ang ako nya finances. Ka short igo action boy ko pangayo po ko to kay papa. Kuluya. mga first mga 3 months or 5 ka mo na hindi ko kabalo mag-manage pati so bang manage ko na so wala na ako gapangayo. Wala na pangayo So na kami pag-ubraya dahil na pangatang ako na dahil niya support na dahil ako niya imo yaw wala pa maayo pagyapon do estudyante so pero wala siya nagreklamo wala man si dominador nga dai agano ka dai ka OJT ay kalais. So, ora bala. Pero dito ko na action boy, nga grabe daw palangga ang isa ka amay. Kaya wala gid siya nagreklamo, ko kabati reklamo. Ay nano na imo yaman.
Kundi ginapa-adjust yung mga ko siguro. Why masaguro reklamo pag kumud-kumud mo. Kumud-kumud lang. Wala lang ko kabati. Kasi syempre, di ba Kasi kami ning dalay. si Dominador kasi ling mo kanini nga unsa man ang si Doril nga. Na, Ano mo na nga. sa mani mo. Ay, sige, Ubram magkagbahay. na siya, pero sige, mapangayo. Tiyambal mas nini niya. Gailang kay. Kailang kikaluoy mas imo ba? Gailang kay kaluin sa bata mo na. Oo, bakal make up, bakal. Sabi ka. Kalains. Tuluya glisi mo no. Wala ko luya. Hindi na ko luya. Ako luya. Ako simo ko na ngayo. Di ba? Correct. So, part na yan sa ato niya growing up. Yeah, Bomba! growing. Yung story. Di mo So, rason. Reflection Boy. Yung mo rason and the story. Okay? Sige. So, malaki. Yung dumduman ko sa una. First kay nalimtan ko nga kami gilin action days. Do nga kami action day mo. Magsulod kay namon do mid ano na bala do kumbaga di ba ang sweldo sa 15. To kumbaga nagsulod kami guro mga 5 na or ano, tipila lang ang sweldo. Ti una nga nabato namon do mga pilat man 1.5 wala dilo mo ni sweldo. Nakaamoy ko sa una, hindi guro kay ano ni guro ya. Kay pila parang takadlaw. Expect ka mo gali nga maubra ka mo ulo kadlaw sweldo ka mo 15 kadlaw. Tuluya sin to. Tuluya. Iklay. Sige So, Subong okay na. Subong okay na. Ikaw naghatag. Small thing. Small thing, okay? Baklito nga daan si Dominador sa nga tubla. So, gani. Tsaka ron sang iya gina, ano, sa iya na sauan. Okay? Are. Kis action boy, kinahanglan natin magsakripisyo para sa aton palangga sa kabuhi. Nana mo na blakisa nga do bisan tay amo na lang gini akon kwarta pero ti kinahanglan sa akon pamilya. Sacrifice. So, ano na, sacrifice. Because Kami pag abot na sa pila ka adlaw, ano you look back, makita mo ay nakuan man no, na-survive ko man ang amo to no. So mo na bala, hindi ta magano ako mayara malang sang sobra hindi ta magdinalok sa aton nga. Yes, Especially sa aton ginikanan. Although it's not our obligation, pero ti syempre imo na lang na iya kay bata mo mong. Correct. Oo. Hindi mo na ya. Bata ka. Hindi mo na obligasyon pero nami gid nga naga-support. Maga-share ka man sa Correct. imong mga blessing. Kay sila pero nang share nila sa imo mo. Oo. Why mas nagapanukot ah? Why man ah? Mas nagapanukot oh. Magluwas na lang sa iban, mera gidya ano. Mera gid parents, ja, boy, nya ginibig ikaw, ko si ima, yang kwasto si mo sa tuition mo sa kwan mo, way kagid ga. Hindi na ya. Obligasyon man na ninyo. Obligasyon yun na as parents. Oo. So, pasalamatan nyo na lang kung magbalik hatag ang bata nyo. Yes, correct. Okay? Manablagi na mo, ang ginatawag na bilang, nag-viral na liga niya video, ang retirement fund. Ginatawag bilang retirement fund sa ilang ginikanan. parents, Man siya isa ka, doga work siya as biotech. Basta dito sa US, nga, action boy nga ginahimo siya nga retirement muna fund sa iyang parents. Ang iyang utod yung padala to sa US tapos ang iyang utod man ga para mag-eskwela tapos siya ga finance tapos wala man ga mayo wala man nag-ubra or extra bala nga di ba pwede ka extra ubra ya. Ang iyang utod yung nagasto lang sa party. So nag-burst siya nagpagwa siya sa iyang emotion. Sad. Zinaida Palo, may agad sa imo, kay Maria Ko, Barky Tribe. Daw match ko ng color ta. Green. Ako niya, ano niya siya ako, ano siya kaya green ako man. Imo ya kay moss green na bala imo. Moss green ang ako, ano ni gani nga pag. Ay mo guro daw ko na imo no green mind green mind. Katala kasi green mind. Hindi pala mo ng green mind ng mga kan. Green mind na siya. Piobla. Nagpaminsar pala ka mga. Hindi pa na siya apple green mo. Ano siya gani nga green nagalipat ko. Green minded ka nga da. Kalain na yan sa green-minded action boy. Sige. Very, very nasty. Good morning ko no. Bago lang ko naka-signal lapit bye-bye di sa Dumaguete. Sa Dumaguete, kuno lapit ko bye-bye sa Dumaguete. Ano palalaka ko kamo dito sa program. God bless. Pero puwerte di ka basko kay inyo signal. Siling ni Nolinda Auditor Lapus. Good morning. Pero na baskong signal to. Ang akong action boy, olive green. Olive green. In search with. Sige, kay Roshan Amodia ko anong kwanda ka apelyido daman? Concerman. Good morning. Good morning. Sige. Okay? Alang-alang no, sobrado sa oras.
Mga ka-action yung ibang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art I Hope with Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabal. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.